Nagabanaag sa Dalan Lopezina, San Sebastian sa Bacolod ang balay sang Pamilya C. Gani hindi malikawan sa mga nagalinabay ang magbalikid kag magpondo para maglantaw sa mga Christmas decors. Naabdan sang Digicast Negros ang mga kabataan nga gikan man sa kaiping nga barangay nga nagapa-selfie. Suno sa ila, basta Christmas season na, ginabantayan nila ang Christmas lights and decors sa balay sang Pamilya C. Kan subo lang sa tuntuman mong sumo lang do kasadya. Sentro sa karon amo ang Belen suno sa tag-iya nga si Jo Marie C. nga nagsiling nga tradisyon na sang ilang nga pamilya humalin pa sa ilang nga amay nga magbutang sang dekorasyon. Ini ang ilang nga pamaagi nga mapaambit man ang simple nga kalipayan sa mga makakita sini. When we were still small children, our dad was a supplier of Christmas lights in Bacolod and also fireworks. So all of us are really made aware to decorate the house during Christmas because if you just put the decor inside the house, parang it's selfish na ikaw lang maka-appreciate sa Christmas. So we put small lights sa gwa para ang people who can't afford or people who doesn't know Jesus Christ would be aware about our Savior Jesus Christ. Bag-o naman nga kalingawan ang live animals sa Christmas setup sang utod ni Jo Marie nga si Jerry sa 18th Street. Ang reindeer kag polar bear nga napahamtang lamang sa tabok o kung sa hotel nga ginapanag-iyahan man sang pamilya ang nagahatag sang kalingawan sa mga nagabisita ilabi na sa mga kabataan. Suno sa anak ni Jerry nga si Mark Gray, nagapabilin ang Belen, globe kag ang train sa ilang nga Christmas setup. May pandemic man suno sa iya, padayon ang pagpaambit sang ilang nga pamilya sa publiko sang hindi lamang kalingawan nga ginadala sang Christmas lights and characters, kundi ang mas kahulugan nga mensahe sang paglaom nga labing ginakinahangan sa karon. Nga wala bala maging hopeful ta nga bisan anong naagyanta this year. It's been a roller coaster ride this year, but muna maging symbol siya of hope. Si Papa, nagambal din na siya sa amon nga gusto ko ya every year amon ni. Gusto ko every year, sige-sigihon yun ni. Kamo mga makabataan ko, sige-sigihon yun ni nga mag-show ta sang aton blessings man sa iban nga tao. Maging blessing in our own little way. Ginaabi-abi sa pamilya ang mga nagabisita. Ang iban gani gikan pa sa malagyo nga lugar kung kaisa para lamang magpa-selfie. Ang importante nga nakapaambit sila suno sa Pamilya C sa bisan gamay nga kalipayan kag kalingawan kag mabatsyagan sa mga natungdan nga si Kristo ang matuod nga mensahe sang Paskwa sa tunga sang ginapangatubang nga pagpanghangkat dala sang pandemya.